Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong hapon sa aton mga pinalangga ng mga tagpalamati and welcome sa Webes nga edisyon sining programa ang This is My Life. Kamusta dira nga aton iyang mga kaaksyon nga sa sining nga tinion bag-ulang nakapahuway-huway na. Ang iba naman iyati bag-uman nakapahuway-huway sa tapos man kaon sang ilaya pagpanyaga. Late na kumbaga nga pagkaon. But anyway, as long as nakakaon, mabusog kita. Good na siya. Na? Importante kay para man nga pagbalik naton sa pilayan na bilin pa naton ka mga ulobrahon, busog ang aton nga tiyan kag di may energy kita. Amo na daya ang manami. But anyway, sa mga ka-action naton nga nakatutok na sa sining nga tinion, mayong hapon dira sa inyo, ilabi sa mga naga-monitor sa karon sa ilayatag sa mga transistor radio. Mayong hapon dira sa inyo and also sa mga ka-action man naton nga nakatutok via Facebook Live, mayong hapon or mayong adlaw na lang kay may iban kita yung mga ka-action nga naga-monitor from other countries. Hindi natin mabalaan kung ano to subong ang oras sa ila. Na? Hindi natin mabalaan kung aga, ina dito, udto, hapon, o kung gabi. That's why, good day. Mayong good day lang balik po ko sa Ilonggo. Ara na ako nga good day. Safe na ko daw. Utang po ko na karoon sa alang-alang. But anyway, sa mga ka-action natin sa liwat, welcome sa edisyon sining Webes, no? Nga adlaw sa programa This is My Life. Sa karon nga adlaw, Abril 22, 2021. Sa mga nagasaulog dira sa ilang mga kaadlawan, happy birthday. Pero antes man ang tanan, diri kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kay man si Bagyo Bising, nakitaan pa sa gihapon nung ulihi ini siya nasiplatan 35 kilometro na silangan sang Kalayan, Cagayan. Ang konsini ang kabaskugon sang hangin nga nagalabot 150 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot sa 185 kilometro por ora. Ini nagagiho pa na aminhan nga direksyon sa kada sigon nga 10 kilometro por ora. Ang Western Visayas naman, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sang bagalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay nga pagtupa sang ulan bangod sa localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan aminhan nakatundan ang or padulong sa nabagat na nakatundan ang mabatsyagan sa karon sa bilog iya nga isla sang Negros. Ang haring adlaw kay na nagbutlak las 5:34 kay na sang aga, kag ini naman magatunod las 5:59 karon iya sa gabi. Kag ang temperatura yara karon naga-range sa 25 to 32 degrees Celsius.
Kamusta dirang mga ka-aksyon naton? Okay lang. Ang inyo dira nga area na wisik-wisikan man sang ulan. No, kay may pila ka portion sa karon iya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. O kada mag-abot gani ang kahaponanon or magpatak na gani gabi mga 7 no, 7 to 8. Dira nagatupa ang ulan. Pero kagabi nagdamul-damul ang ulan no. Galing kay agi lang ginpalid man kahangin. Muna nga duging basa-basa niya lang jutay ang mga dala nun pagkaaga, di malanawan eh. Sige ano pala ang mga dapat naton bantayan sa subong iya nga hapon? Dari kita sa aton mga headlines anay sa national, may angot ini sa gihapon sa issue wala sang community pantry, na? Ini may issue ay may angot sa community pantry. Kay man, ang nadumduman ninyo ining National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kun NTF-ELCAC na ang ila diri spokesperson nga si Lieutenant General Antonio Parlad Jr. do nagliga do nagka-issue man ini siya subong may issue na naman siya. Ang iya dring palayag bala no, ang iya nga palayag angot iya sa ginahimo sa mga organizers sa karon sang community pantry, particular na nga ti ang number 1 gadiri nga naghimo no, ang nanguna sa sining community pantry amo ining si Ana Patricia non no. So suno diri kay Parlad dali ang ginahimo na bala nga maginhawa community pantry na do pareho lang ina sa or gipaanggid ini ni Parlad sa isa ka apple or isa ka mansanas, no? Isa ka mansanas nga ginhatag kuno ni Satanas. Kag si Satanas amo ining si Ana Patricia nan. Dito kalain man di ba? Kung ikaw makabati, ano ayhan ang ma-react nimo? Kung ikaw mismo si Ana Patricia nan, ano ang mahambal nimo? O sagin siling yan ni Parlad. That's why duha diri ka mga senador ang nag-react, no? Nag-react kag nagsiling. Dapat hindi na napagpunduhan ang NTF-ELCAC, no? Dapat hindi na napagpunduhan ang NTF-ELCAC sa baylo ihatag na lang na sa pumuluyo nga mas nagakinahanglan. Dumdum kamo nga 19 billion ang pain iya nga pondo para sa NTF-ELCAC. Ti subong amo naman ning issue ni Parlad, no? Subong amo naman ang issue ni Parlad. That's why nga nag-react ang duha diri ka mga senador. Pero for sure hindi lamang ining duha ka senador, si Senator Joel Villanueva kag si Senator Sherwin Gatchalian mahimo may other pag diri nga mga mamalidha ang magapagwa man sa ila nga statement angot sa sining no medyo masakit yang ginhambal man ni Parlad. Bisan ordinaryo nga pumuluyo makareact sa ginhambal ni Parlad. Balan mo yang ang organizer sang maginhawa community pantry amo daw pareho sa kay Satanas nga naghatag sang mansanas. O ikaw man be, di ba? Kaya ang isa pa gid naton ka istoryahan ining update man naton sa COVID-19 testing. Kaysa karon ang Pilipinas, ang Department of Health aminado sila nga kinahanglan pagid no, kinahanglan pagid nga mas pasangkaron ang COVID-19 testing. So isa na diri sa ginaduso amo ang house to house test sa bulig man sa kada LGU. Inakaron ang idugang kuman nga detalye sa akon man nga pagbalik sa aton iyan nga mga national news. But anyway, diri kita anay sa pila ka talakayan pa naton. Ang aton man nga topic sa subong iyan nga hapon para sa aton nga FYI. Ang aton nga topic may ara gina di ba? Hindi malikawan, no? Hindi malikawan sa mga kabataan nga ang term bala nga slow learner, na may ara na sa mga kabataan nga regardless abi sang ilang nga environment nga nadak-an, may ara gid mga kabataan nga hina lang gid saya, na lang hina siya maka-catch up sa mga ginatudlo sa iya. Lawig pa danay nga pagpahangop sa iya antes niya magets ang
buot nimo sa iya ipahangop na, di ba, action hands? Sige so muna karon ng aton nga topic for our FYI. And also, standby man sa mga ka-action naton para sa pagbabasahon nakon karon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang aton nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Sige, balik kita sa aton nga mga national news. Unahon naton ining ginaduso nga realignment. Realignment na ho balnanday Senator Joel Villanueva kag Senator Sherwin Gatchalian. I-realign na lang I-realign na lang ang pondo para sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o kon NTF-ELCAC sa pagbulig sa mga tawo nga naapektuhan sa pandemya. Sang sa kuno nga hambal diri ni Villanueva kung amo malanang palayag sa NTF-ELCAC spokesperson nga si Lieutenant General Antonio Parla Jr. nga nagsiling nga kung sanin iya inigin paanggid sa kay Satanas nga naghatag sang mansanas ang organizer sa Maginhawa Community Pantry sa syudad sang Quezon ining si Ana Patricia Non. Hambal ni Villanueva, mas maayo pa nga kuhaon na lamang ang pondo kag ihatag sa mga nagakinahanglan. At diri nag-upod ini sa panindugan ni Villanueva si Senator Gatchalian. Apang isa diri ang nag-contradict pero not totally nga nag-contradict gid siya not totally nan kay man hambal ni Senate President Vicente Soto III hambal hindi ko pabor nga i-realign or ihatag sa kun sa diin ang pondo pero mas maayo nga ilisan ang mga opisyal sa ELCAC labi na gid ang mga opisyal nga muna imbolbado sa sining iya mga issue. Kay hambal ni Soto, balya, ang ginalantaw niya naman diri nga disadvantage if halimbawa kakasan or kuhaan sang pondo ang ELCAC, may tendency kuno nga kuhaon ini nga kahigayunan sang mga leftist group para yang makabuo liwat sang ila puwersa given nga wala sang pondo ang ELCAC para iya nga maghimo sang pila ka mga programa, maghimo sang pila ka mga programa agud nga maatapos na ining mga insurhensya or matapos na ining balang mga pagpalapnag sa mga gamo na ginahimo sa mga leftist group. That's why nga hambal ni Soto, hindi lang ko pabor hindi ko pabor nga kakason or kuhaon or i-realign ang inang pondo pero pabor ko nga ilisan ang mga opisyal nga involved sa sinang mga issue. Particular na diri si Lieutenant General Antonio Parla Jr. nga mo ang number 1 nga nagpagwa sang siniya nga statement nga tito nagkoresong diri ang pila iya ka mga senador hindi kid manami sa palamatin-an sang publiko kag sa mga opisyal ang palayag ni Parlad. Ang isa pa ginaton ka balita ining may angot man sa ginpahayag sang Department of Health nga kinahanglan sa Pilipinas nga mas pasangkaron pa ang COVID-19 testing. Lakip na diri ang house to house kuno nga sa bulig man iya sa local government units. Sunod diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginahimo na sa Health Department ang tanan nga paagi agud nga mapagwa ang matuod nga sitwasyon sa COVID-19 infection sa Pilipinas kag ginahimo naman sa kada LGU ang pagtest sa mga kaingod balay nga close contact nga asymptomatic kag symptomatic cases. Sa nibaluan, ang Pilipinas sa karon naka-record sang mataas nga positivity rate sa nakaligad nga semana. Ang pinaka-latest diri kahapon Miyerkules, ang Pilipinas naka-record 19.5% para iya sa positivity rate sa test man nga ginpatigayon sang Abril 19. Mataas ini pero mas manubo naman
sa 24.2% nga na-record sa tong Abril 3. Mataas sa kung ilang tawon, 19.5 siya mo, pero tiula sinidalapawan ang pinakataas pagid nga na-record para sa month of April nga 24.2. So kabay, ang ginapangabay naton kay ginapray naton nga kung tani magnubo na ining positivity rate, no? Halin bisan 19.5 manubo siya bisan amat-amat lang as long as nga makita nato, no, nga naganubo ang mga kaso or COVID-19 infection diri sa Pilipinas. Alauna 51 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang aton iyang mga balita national, no? Nga mga nakuha naton nga mga information from the national, mga naga-trending sa karon nga mga issue sa national. Sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay aton naman nga pag-istoryahan ang aton nga topic sa subong nga hapon, ang aton iya nga FYI, ang aton nga topic, paano mabuligan ang mga kabataan dira bala nga slow learner. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, yes, 100% pure. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Mayong hapon sa mga ka-action natin nga nag-monitor via Facebook Live kay Ma'am Eden Escosora de Venegracia. Greet niya lang kuno Nanay Eddie Tesoro, Celia kay from Eden.
Kay Ma'am Christine Menyas Villalobos, nga naga-monitor dira sa may barangay Pandanon sa Banuasang Don Salvador Benedicto, mayong hapon lang dira sa imo. Gaulan-ulan na guro sa inyo, Ma'am Ay, kay ti subong pila ka portion sang Negros naka-experience mabasa-basa na mabasa-basa gid ti syempre kay ulan mo no baw ano gid dayan. Okay, kay Ma'am Homa Lumena mayong hapon, kay Miss Athea Kim Eriman, good afternoon man. Kay Ma'am Carol Montoya nga naga-monitor dira sa Quezon City, good afternoon. Kay Sir Alex Montesa, Christopher Redfield mayong hapon. Yes, burn out para Japon. Char. Greet pagid gali ni Ma'am Eden si ang apat niya ka mga kabataan si Glenden, Glenn Jr., Jeline, Glenn Aden, my husband Glenn, halong sa pagbiyahe from Eden, your wife from Alihis. Sige. Ugtugid sa imo da, gasaot ang adlaw sa imo. Sana all gasaot ang adlaw. Ano ba? Ano ni mo Alex Montesa man? Kay Ma'am Melvin Solidarios Apdo watching live. Good PM to all Bita Guardians. Malingan Chapter Bago City. Good PM. Idol ko gid gani. The best senator. Yes. Thanks God na ulanan ang amon niya vegetable garden. Wow, tida mo nagina Ma'am Melvin ang imudra yang mga ang imudra nga mga tanom dira no? Ano na mga tanom mo? Boka nami, gana dayon sang tubo kapin pa kun maulanan. Kaya Serafina, dam pagkaon man eh. Mayong hapon, shout out family Sulatra sang Masville, Cubay, kag kay J.E. nga gamodule kuno subong. Salamat and God bless. Sana all diri sa Negros may community pantry man basta sundon lang ang mga protocol. Insakto gid ina ma'am no. As long as ginasunod lang ang protocol wala gid sang problema. Novi Valencia Subado, good PM Miss Ann pag-greet that be please si mama ko Titing Valencia nagapamati kag nagapangamusta sa kuno kay Tita We. Si Tita We ara pa on vacation. On vacation pa si Tita We, okay? Mabalik lang na siya. Okay? Si Arian Jo Delton dapat di sinasabay ang COMELEC daw mulang sa tion sang pandemic. At insakto gud ina sir, may point ka man. Kay ginatamyaw pagid galit ni Sir Alex ang Sanday Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kali Jelly, kag Ma'am Leda Zamora Yamagishi sang Tokyo, Japan. Madamod niya salamat. Yung ako niya classmate, Anilin pala, Ricardo Bless, no? Dira sa may barangay Feliza. Naga-monitor din ka subong Nel, naga-monitor sa subong iya nga oras. May wala nga pag-monitor sa imong nga mga kung upod mo mga co-workers nimo, good afternoon dira sa inyo. Pero kung upod mo imong family, good afternoon sa Family Robles and Palabrica. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Standby! Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala
radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. Siga, diri na kita sa aton iyang nga topic for our FYI sa siniyang nga tinion. Ang aton nga topic sa nasiling ko kaina, paano kuno iyang mahatagan sang solusyon, no? Mahatagan solusyon ang pagka slow learner. Ano man? Hindi ampot ambal si Inday Ann how? Ang pagka-slow learner sa mga kabataan. So, sa mga ginikanan, tandaan na rin, pila ka mga tikang, agod, anuman ang mangin abilidad sa inyo ang kabataan, importante, no? Importante ini para iyang mahibaluan nila balakag para sa ulihi hindi sila yang kulihot sila, no? Kulihot sila in terms of sa pagtuon. Iban yan naka-itsyende na sa isa lang ka pag-explain ang imo yang bata naga-loading pa sa iya pamensaron kung ano ang gintudlo. So, dapat importante man sa mga ginikanan, no? Kapin pa ko na ang mga kabataan ba excited na, no? Mag-umpisa nga makatuon. Pero, ang discouragement kag pagkadismaya, halin abis sa sulit-sulit dira nga kapaslawan, amo na ang nagapaano sa iya, nagakaluyahan na. So, dapat ang mga ginikanan mismo lantawon inisang maayo, na lantawon inisang maayo ianhan kumbaga hatagan sa nga mas dugang pagid nga atensyon ang inyo nga kabataan. Ang pinaka number 1 gid nga himuon, batunon nga ang bata, no? Batunon nga ang bata mabudlay sa iya nga nang makatuon or madasig makatch up ang ginatudlo sa iya. Ina dapat matun-an ina sang ginikanan agod nga ikaw mismo makapangita ka sang paagi kung paano ina malampuwasan sang imo yang nga bata. Ang mabakod kuno nga tika nga ini nga imo ya mahimo amo ang pinaka-importante nga bagay sa mga himuon nimo nga solusyon para sa imo nga bata. Do pareho lang na bala sa imo man batasan nga kung accept mo kung ano ang imo nga batasan, di ba madasig ka nang mahapos sa imo gali, no? Mahapos sa imo maggiho. Ti may batasan kaabi nga dasig ka iya magsunggod. Ti nakit-an mo na pero may arakon ka isa nga hindi nila bala mabaton nga palasunggod sila pero kapila na ginhambal sila nga kada sigid bala sa imo magsunggod in a nice way pa na ha, pero ikaw dayon mo wala gid lang sa mo pala na nga pagsabat di halata nga nagid nga dasig kagid ya pero kung ikaw kuno, no, amo man na pareho lang sa mga ginikanan into sa mga kabataan, okay? Kung mga kabataan dira ninyo nga muna gani medyo ginasiling slow learner, dapat ikaw mismo, no? Ikaw mismo nga ginikanan, baton mo nga hindi dasig ya makaka-catch up ang imo nga bata. Kay may sitwasyon kun ka isa nga kun amo ni gani ang kabataan, ang mga ginikanan bala buhalay man dayon ugtas, no? 'Di ba? I know makarelate kini si Action Hands. 'Di ba Action Hands? Makarelate ka sa siniya nga mga sitwasyon kay ti syempre may ari man isang bata si Action Hands nga ang ang edad ara gid sa sa part nga kinahanglan pagid nga ara gid ang dugang pagid, 'di ba? More attention sang ginikanan. Ti kun pabayaan lang na, may tendency nga ang bata imbes nga kuntani arang ginikanan nga magbulig sa iya
given nga mo na gani slow learner siya, di kun wala pagid sang nagaguide sa iya, nadugangan pagid, na? Kag tapos ang iya balang kumpiyansa sa iya kogalingon, hasta magdako siya madalaya gina nga kulang ang iya kumpiyansa sa iya kaugalingon kay tungod gani nga wala malang siya bala ginasapak mismo sang iya ginikanan, wala ginasapak ang iya nga concern. So dapat ara gid mismo sa mga ginikanan, no? Ara ang yabe sa mga ginikanan kay ti ara gina iya mo usual gina nagkakatabo gina nga may mga slow learner gid nga mga kabataan. Ang ikaduha, sa mga ginikanan, nami pagnigali ko no isulat ang mga naobserbahan nga learning behaviors ng kabataan. For example, nagabalibad siya do, nabalang kung pabasahon mo sa abi, may ara kon kay isang nang tulokon niya lang ang iyang libro, kuno abi ginabasa niya kuno in his or her mind. Pero ang matuod gali wala gid niya. So do lawig-lawig na guro antes pa na niya nga mahimo. So dapat ang sa mga ginikanan, no? Sa mga ginikanan, mas maayo number 1 man diri kun kay isa nga nangin factor kun nga ginahimo ini sa mga kabataan nga wala bala ginabasa or wala ginatuman ang ginapahimo sa ila sang ginikanan kay kun kay isa bala ang subong, no, mga ginikanan, wala man ko gapang kung may mga ginikanan kun kay isa or even mga magulang ginapakita sila manghod nga may ginauyatan sila nga cellphone, tunog pa ang audio sa ilay nga cellphone, yung ginalantaw dira nga mga videos sang sa pag syempre nagatuon ang imo nga manghod or imo nga bata, tapos nagalantaw ka man dira imo, dason hambalan mo sa nga basahan ni biho, tapos ikaw wala ka man gapamati. Dapat ikaw mismo mag-observe. So kung gusto mo gid man nga mag tudlo sa imo iya nga bata or sa imo dira nga manghod, mas maayo nga dapat ang atensyon mo yara man sa iya. No, inabalang mo feel niya nga may nagaguide sa iya. Okay, kung amo na ako no, kung makitaan ina sang isa iya ka bata, ti syempre maano lang na iya, maamat-amat lang na iya. Amo na gani himuon kuno nga ilista ang mga naobserbahan nga mga learning behaviors sang bata. Agud iya nga sa pagsunod or next nimo iya nga pagtudlo sa iya, may idea ka na kung paano mo na lutsan ang iya permi ginahimo. For example, na lamang amo na nagabalibad siya sa kung may ipabasa sa iya, wala siya iya gana magbasa, no? Labutan pa pila ka oras antes niya matapos man ang iya nga balasahon. Sige, ang ikatatlo, mas maayo ko nga sugilanon, no, sa mga professional, mga teachers dira bala para nga ma-revise ang imo yang nga mga ginsulat kag i-compare ang mga test results sang bata sa iya padayon bala nga ginapakita man nga pamatasan. So ang kung pagkonsulta gali sa mga syempre makabig expert amo ning mga teacher sa pagtudlo sa mga kabataan, makabulig inaagud iya nga mahangpan, no? Mahangpan kung ano ang gusto sang isa iya ka bata. So kung nagakahigo ang impormasyon nga ini, makapili ka sang husto iya nga tikang nga pagahimuon. Ay kun kaisa may amo na gani may mga sitwasyon nga ang mga kabataan do wala gana bala magtuon kung ang nakita nila nga ang ila ginikanan do pawala malang sa pag-guide sa ila. Di meaning basi bala gusto man nila nga ay tagi man ko atensyon, nagtudlo ka man tuod sa akon, pero dugin pabayaan mo malang ko. Mga munabi nga mga senaryo, galing kay hindi lang na syempre ma-explain further sa mga kabataan, kaya ang ila na iyang utok. Medyo pala na, gamay pa lang, gamay. Ina pa lang hindi pagid totally nila ma-explain ang ilang gusto. Nan. Ang ikaapat,
magpangita dira sa mga skills training options nga nagakabagay para iya sa bata. So hindi danay uyang, no? Hindi danay mag-uyang sa nga oras kag kwarta para sa pag-tutor sa inyo nga bata kung hindi sulbar, no? Kung hindi masulbar ang ginhalinan sang problema. Tendency kun kay isa may mga nanay, no? May mga nanay nga makita nila slow learner ilang nga bata bog ginadiretso na lang yan sa tutor. Pero ang pinakamaayo, di ba? Pinaka the best gidya mismo ginikanan dapat. Kay ti ang ginikanan niya may uruangga pa na iya nga pagtudlo. Pero kung ang tutor may ara man tuod tutor iya nga uruangga man sa ila iya nga mga ginatudluan, pero mas nami gidya kon ang ginikanan. Ang ikalima, buligan ang bata, santo man sa iya nga ikasarang, no? Santo man sa iya ikasarang sa sulod sang 12 tubtob 24 oras. Pila ka oras kada isa ka semana abi o magbutang ka mudra 2 ka oras, no? Kaysa ulihi bala, mamat-amat lang na makitaan gid ang resulta, pero kinahanglan sini ang effort, no? Ang effort kag syempre pag-inganyo man sa inyo iya nga bata. Do pareho lang na nga nagaano ka pareho lang na nga paputi ka, for example. Walang, di ba, it takes pila ko na abi ka days to whiten your skin. So, pareho lang mo na sa imo nga bata, no? Ginabuligan mo siya. Sa una, medyo mabudlay. Sa una, medyo nagaduha-duha ka. Or sa ulihi ko na ano ka lang, wala ka lang nagauntat, no? Wala ka lang na luyahan sa pagtudlo man sa imo nga bata. Sa ulihi, makatch up ya lang na, no? Sa ulihi, makahangop na siya. Kag sa amat-amat, kunara ang gaigdan sa ginikanan, dasig na lang na sa iya. Ang ikaano, lantawon man kung ang handom sang bata amo iya ang pagtuon, madasig nga matabo ikumparar sa imo iya nga ginapatihan. May ara kita kun kay isa nga mga mindset lang mga adult nga gusto naton niya agad-agad kabalo na dayon na naton iya nga manghodra or sa mga ginikanan kabalo na dayon ng ilang nga bata sa isa lang kapag tudlo. Hindi man di ba? Hindi ginaya ka budlay abi mo. Hapos lang na tuon may ma-encounter kang mga amuni nga mga kabataan budlay, no? Budlay kapin pasubong nga may ara pagid iya sang sang mga computer na bala bagong mga teknolohiya, ti damo naman ang nagasabad-sabad. Damo man ang nagasabad-sabad sa panulukan kag pamatin-an, no? Sang kabataan. So that's why ara sa mga kabataan, ara sa mga kabataan, ara sa mga ginikanan or sa mga adult, ang yabe agud iya nga ma-surpass na or malampuwasan ini sang kabataan ining term iya nga slow learner. Alas 2:14 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yato ang aton iya nga FYI portion, ang aton nga topic para sa mga ginikanan bulig man kung paano dira ninyo i-cater ang inyo yung mga kabataan nga slow learner. And this time, standby sa aton yung mga ka-action kay sa sininga tinion. Ako naman iya pagbasahon ang isa diri ka sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Pero by the way, gali danay, antes ang tanan, diri kita anay ho sa aton gali nga ipabalo lang sa inyo. Okay? Kay man ang Action Radio Bacolod, may ara kami sa karon sang patigayunon, ARB Mobile Community Pantry. Kung sa diin, may ara ini siya sang tema nga magkuha suno sa imo pagkinahanglan magbulig sang masarangan. So, ang Action Radio mag-launch ini sang Mobile Community Pantry sa April 24, adlaw inasang Sabado. Magalibot sa mga mapilian nga lugar sa Bacolod. Kangay inisang sistema man nga ginapatuman sa mga community pantries, ginahingyo ang publiko nga magkuha sa ila kinahanglanon sa amo iya nga adlaw o kon
mahimo man nga makabulig or makapalabot sa inyo nga bulig base man sa inyo nga ikasarang. Meaning, kung may hatag ka mo dira nga donasyon, pwede gid. Ano ang pwede? Ano ang pwede ninyo nga mahatag man bilang donasyon? Bugas, canned goods, noodles, kapedra or gatas man, o kalamay, itlog, mga utanon, condiments, kag mga tinapay. Amo na ang pwede ninyo nga ma-share man na sa aton iya nga mga ka-aksyon kag bulig man naton sa mas pagid iya nga naga kinahanglan. Para sa mga dugang pagid nga mga gusto ninyo makuha nga mga information, pwede ka mo magtawag sa 434-3861 o kun sa 0947-63767 suliton ko lang. 0947-637-6786. Mahimo man kamo magkapahig-angot pag sa amon official Facebook page, ang Aksyon Radyo Bacolod. So, amo na ang amon yang jutay man, no? Nga initiative sa Aksyon Radyo para sa mga ka-aksyon namon nga subong ti mas nga naapektuhan sang pandemic. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Standby, diri na kita para sa aton man pagabasahon nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang aton nga letter sender sa subong hapon, isa ka lalaki, nga pagatagon lang naton sa kay Mando. Kagang sulat ni Mando nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Mando, 30 years old. Abi mo tita, malipayon ako sa akon asawa, kaupod, ang apat namon ka mga kabataan. Apang sa likod sini, may likom ako. Sining nakaligad lamang nga 7 ka bulan. Bugos ang pagsalig sa ngakon nga asawa, nga tampad ako sa iya. Matuod man ini tita bangod sa 7 ka tuig namon nga pag-upod, nangin isa ako ka faithful husband. Pero tawo lamang ako kag kun kaisa madalagid sa temptasyon. Ang natabo tita we, nakapakighilawas ako sa iban nga babayi. Ginhinusulan ko ang ini nga hitabo. Apang tubtub sa karon, wala ko ini nasugid sa akon asawa. Isa ka semana matapos ang akon nga pagluib sa akon nga asawa, ginpahayag sa nga babayi nga akon nga nakighilawas
nga positive siya sa HIV. Ining babayi tita, kaupod ko sa trabaho, liberated, kag kung sin-o-sin-o lang nga lalaki ang iya nga ginapatulan. Sa karon, ginakulbaan ako. Maayo lang gani kay wala ako nagpakighilawas sa akon nga asawa. Umalin sa mahibaluan ko nga HIV positive ang akon o akon ang babayi nga akon nga nahilabtan. Permi na ako nagausar sang kondom kung makighilawas kami o kung makighilawas ako sa akon nga misis. Bangod hindi ko gusto nga mahawa siya or matapikan man siya in kaso nga mag-positive man ako sa HIV. Ginarason ko na lang sa iya nga hindi ko pa gusto nga madugangan ang amon mga kabataan. Apang ang sa pensar ko tita, tubtubsan o ko ini matago ang akon sekreto. Kabay, nga mahatagan naman ako sang advice. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Mando. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita, kag amuyad to ang sulat ni Mando. Ang iya nga problema, iti ari balaho, nagluib sa iya nga asawa na dala sa tukso. Ano ganing kanta? O tukso, layuan mo ako? Hindi ko lang pagkantahon, ay hambal ko lang. Hindi ko daling balo magkanta. But anyway, joke lang to gamay lang to nga bayuhom. But anyway, sa ato ni nga letter sender sa kay Mando, no? Ang iya nga problema, kay basi bala, ang isa niya ka problema, kung ihambal niya or isugid niya sa iya nga asawa, nga muna gani nakaluib siya, may nahilabtan siya nga iban nga babayi, kag inipagid ang natabo, nga ang iya gali nga nahilabtan nga babayi is HIV positive. 'Di ba? Kaduha siya nagbuti. May duha siya kalikom, no? May duha siya kalikom. Ang ining iya nga nahimo nga pagluib kag ang natabo nga iya nga pagpakighilawas nila nga ako nung gipamangkot siya kun nga nagagamit siya isang kondom given nga ti mag-asawa man sila. Ang hambal yan, hindi niya kuno gusto nga madugangan ang ila nga kabataan. Pero sa likod sinigali, amo ni ginakulbaan siya kay basi nga HIV positive man siya. So sa akon nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action kay akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma, and also sa mga ka-action man naton, pwede man kamo nga makapadala sang inyo nga advice sa amon nga text hotline 0963-75-70874. Or pwede man diri sa amon niya sa Facebook Live. Okay, search lang na ang Action Radio Bacolod. Amon nga page, kag message kamo dira sa mahatag ninyo nga advice sa aton nga letter sender sa subong nga hapon. Sa ito na mga kauturan, kung Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nakahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho. Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupod, ini si Indayan. This time, diri na kita para sa pagbasa man sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma sa aton iya nga letter sender sa subong hapon sa kay Mando. Mayong hapon sa imo, Mando, para iya sa kalinungan sa imo iya nga kaisipan sa karon. Mas maayo nga magpa-HIV test ka. Kung positive ka, sigurado nga kinahanglan mo maghalong labi na sa pagpakihilawas sa imo misis. Pero kung hindi ka naman positive, magpasalamat ka. Kagang isa pati hindi na pagsulita ang nahimo nimo nga sala. Samtang sa karon nga wala pa
Kung for example, nagpa-HIV test ka, wala pa man sang kumpirmasyon sa estado sa imo ikayong lawas. Gusto man ang ginhimo nimo iya nga pag-usar sang kondom, no? Para hindi man mapasa, no? Para hindi mapasa ang kung ano dira HIV iya nga misis. So kung ano man ang resulta sang test, ipreparar ang kaugalingon. In kaso nga mag-positive ang result, hindi pa man iya katapusan sa imo iya kalibutan. Bangod may mga bulong man, no? May mga bulong man para iya nga mapahagan-hagan ang development sang sinang imo iya nga masakit. Basi pa lang, i-pray lang naton nga madula inang for example kung mag-positive kag gid man sa HIV or HIV, i-pray lang. I-pray lang, nagti sa ulihi, kung subong hindi ka pagid man handa, hindi ka kapagid man handa, amat-amata lang sugid sa imo iya nga asawa. Kay ti natabo na mo, no? Natabo na, alangan ibalikan mo pa to, pero ang panugyan lang, mas maayo nga hindi mo na pagsuliton. Okay? Hindi na pagsulita kay para hindi ka pa o hindi ka na makadugang pagid sang sala. Sa subong nga daan nagaproblema ka pa, basi madugangan pagid, maglala pagid ina nga sitwasyon. Sige, salamat gid Mando sa pagpadala diya sa imo iya nga sulat. Ang kamay magkahatag ina sang bulig man sa imo ang gin-share nga advice ni Tita Wilma sa imo man problema sa karon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:37 na kita. Kag sa aton man yung mga ka-aksyon, nga gusto dira magpadala man sa inyong sulat, pwedeng man ka mo makapadala. Text or i-text, i-chat ninyo ako. Padala ka mo dira sa inyo yung sulat, i-search lang ang defensor, or di gani, sa kay Tita Wilma Antopina Sugaton, or sa live nga nag-live man kuya man sa Facebook page sang This Is My Life and also Facebook page man sang Aksyon Radyo. Okay? Ay, pwede lang na. Send lang. Di na lang magdiretso, di kay ti kamudlay subong may pandemic daan. By the way, mayong hapon lang dira sa akon nga classmate, duhagid sila na akon ka classmate nga monitor. Si Annalyn Robles kag si Florence Jugangco. Family Jugangco kag family Robles dira sa may barangay Felisa. Mayo lang nga pag monitor dira sa inyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:38 na kita. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, diri na kita para sa aton first part man sa aton nga horoscope. Sa sumuman nga adlaw sang Huwebes, Abril 22, 2021. Unahon naton ang mga Taurus. Abril 20 tubtob Mayo 20, maghanyat mo sa karon ang oportunidad sa pagpasangkad sa imoya ihibalo o kun sa patagman sa negosyo. May madiscover ka na mahimo mangin kalipayan mo o kung mahimo man magresulta inisang kasubo sa imo bahin. Sa mga Taurus, bisan ano pa ba na ang mabato nimo or madiscover nimo, permi lang positibo, no? Positibo nga emosyon ang ipangibabaw. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 56, 39, 41, and 13. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, pukawa ang true potential sa imo ipagkatao. Panahon para yang palaparon pa, pasangkaron pa ang imo ihibalo. Sa mga Gemini, lucky numbers 23, 36, 49,
51, and 15. Sapphire blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Kung may ara ka sang damgo, madalom ang imo nga pagtulog. Mas maayo magbutang ka dira alarm clock para nga makabugtaw ka sa husto nga oras. Okay? Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 22, tubtob Agosto 22. Ang kutob mahimo mangin guide para ma-push ang imo yung mga plano. Siguraduhon lamang nga hindi ini magresulta sa kapahamakan sang imo yung mga or sang imo isig katawo. Sa mga Leo, lucky numbers 53, 46, 29, 31, and 13. Electric blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Kung bugos ang imo kuno nga tagipusoon kag imo nga pensar, madasig nga matuman ang imo iya nga gusto. Matabo ang imo ginapaabot kung ikaw ang handa ya maghulat ug mangin mapisa. Sa mga Virgo, lucky numbers 26, 59, 31, 13, and 43. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Sa pag-meditate, makuha nimo ang gusto nga nabalang kalinong. Na? Kalinong sa nga imo yang gusto. Na? Kahit syempre sa mga Libra, padayon man ang travel abroad. Lucky numbers for Libra, 53, 38, 49, 13, and 33. Cherry red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:43 na kita. Kag amo yadto ang first part sang aton iyang nga horoscope. Naga-monitor gali si nang Rose akag si nang Libi. Naga-monitor dira sila sa may gani Florenceville. Mayong hapon lang dira sa inyo nang nagapatamyaw gid ko na sa inyo sinang Rona anang nagmanang naman ko kay nong Ronald Florentino. Sige, sa akong nga pagbalik standby para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng zen. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Pagod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, pakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, pakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. 22. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life, para isa nabilin pa naton nga mga horoscope. By the way, mayong hapon dira sa kay Dong Romulo Batang, na nga pag-monitor upod man kay Yolanda, okay? Kag sa ilaman sa dira sa RTN office sa Bradco, dira sila ni Taminda kag kay Tanida, sila ni Nang Joy, ng Kapid, ng Larry, kag ng Nordin, subong man kay ng Christine. Good afternoon lang dira sa inyo. And also sa may syudad sang Kabankalan, kay ng Diane Alvarez. Amar na nga pag-monitor sa inyo. And also sa may Barangay Tango, kay ng Arlene Barangan, kag kay Nalitiloy. Amar na nga pagpamati sa siningangatin niyon. Sige, diri na kita para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iliwan nato ng mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Madula ang mga kahadlok kon imo ina nga pakigbatuan. Magpagkabakod para yang makuha nimo ang maayo nga kapalaran sa palaabuton. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 46, 29, 15, and 55. Mint green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, hindi madulaan sang paglaom kung hindi nimo iya nga makuha agad-agad ang imo nga handom. Padayon na lang ang plano. Okay, wala man na ang handom naton hindi na iya sa isa lang ya kapisok sa ngaton nga mata. Diba? Malawig pa na danay nga mga proseso. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 56, 29, 31, and 13. Fuchsia pink is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, ang mga eksperyensya amo na magadala sa imo sa mga oportunidad. Bangod syempre, madamo kayo sa nahibalan, ma-apply mo ini sa imo yang mga ulubrahon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 26, 49, 15, and 55. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18, tunaan ang breathing exercise. Hindi ang magabulig sa imo ikaayong lawas. Sa mga Aquarius, hagan-hagan lang ang halay dre pagpulaw. Sa mga Aquarius, lucky numbers 43, 37, 59, 12, and 22. Sun yellow is your lucky color.
Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, ipabilin ang happy life. Hindi na magpadala-dala sa mga desisyon. Maglikaw sa mga chismosa. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 46, 55, 13, and 31. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Aries. Marso 21 to Abril 19. Nagaani ka na dira sa karon. Nagaani ka isang maayo, no? Sa mga kaayuhan sa imo man nga pagtinguha. Kag syempre, kung ikaw naman iya, nga subong ara pa lang sa stage nga do medyo mawudlayan pa, hulat-hulat lang. Hindi lang magdulaan sa paglaom. Kag syempre sa mga Aries, hatagan man sang atensyon ang hingyo dira or pangabay sing imo iya mahal sa kabuhi. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 21. Satin white is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:57 na kita. Standby sa aton mga ka-aksyon, diri kita anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. And this time, din naman kita para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Kulabos na si Indayan sa oras. Salamat gid sa aton iyang mga ka-action sa pag-upod sa sining programa. This is My Life sa Webes nga edisyon. Apang antes, diri kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Therefore, my dear brothers, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. Sa ngalan sang regular nga Anchor Woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ang inyo alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. I'm already Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!